nag-abot sa akon nga daw katingala. Wala ko giging expect ka sila akon problema. Sino bala sa aton nang may ara diferensya. Kay akon nga pamatyag halos tanan ka distansya. Sang wala ga angat grabe ang hatag nga suporta. Kung ano man ang nalabot ko subong nga mga grasya. Pero may ginatago pa sila galing nga storya. Nga si amo ni si amo to di kakilala. Naglain na ang pananaw hindi pwede bisilang. Bisan ano kabutong nyo ako di okay lang. Kag hindi tanan nga oras kamo ang maukutan. Kay may ara ko sang obligasyon nga dapat tiniran. Pero pasensya lang kung amo na panulok nyo sa akon. Kasangga pa ibabaw ginabutong nyo padalong. Ako gasigi kapyot kay kamo ang inspirasyon. Nga akon pamalabot ang akon nga mga handog. Sige kapyot lang bisan gin padalo. Hindi lang magbuya bisan ginabutong sila atong rason. Para magpadayo sa aton panglakaton. Para makabangon. Sige kapyot lang bisan gin padalo. Hindi lang magbuya bisan ginabutong sila atong rason. Para magpadayo sa aton panglakaton. Para makabangon. Kamusta hunta ang kabudlay nga ako nagakaagyan. May ara kadugo nga daw kalain sang batasan. Anugid ko bala sa ila mga pananawan. Kay halos ang tanan na lang sa akon nalainan. Ginbitbit ang problema halos akon ginaugtong. Mahatag ang makaya biskan baylo na kagutom. Kay hindi mabatas nga may nabudlayan sa aton. Ako na lang gahipos biskan butong ay padalom. Samtang gabaka ko di nga wala upod. Wala ko may nakita nga ara sa kun likod. Tapos ara na kamos ang bulsa ko may unod. Pero way ko nagutgut biskan lain sa buot. Kamo akon rason ko nga nag-amo ko ni. Tungod sa ging pakita nyo subong aripade. Padayon ng gihapon kung ano inyong nga biyahe. Tandaan tagid nga may Ginoo nakasaksi. Sige kapyot lang bisan gin padalo. Hindi lang magbuya bisan ginabutong sila atong rason. Para magpadayo sa aton panglakaton. Para makabangon. Sige kapyot lang bisan gin padalo. Hindi lang magbuya bisan ginabutong sila atong rason. Para magpadayo sa aton panglakaton. Para makabangon. Ang adlaw nga ako nagtaya saton. Hampang sa kabuhi nga may ara sang dayaon. Nagsuli na ang paya kay may ara ginkumkum. Nga sako nagabutong kagpakadto sa idalom. Imo mapalapitan kung imo kinanglanon. Aton nga istoryahan problema ginabalon. Pero ako may natiktikan sa imo balatyagon. Nga samtang may binuligan may ara ka ginaugtom. Nga gulpi makita kag naginuwa sa imo baba na kadala sa makahalata kag di pataka basta bahala hasta kasala hindi madula ang mga suya nga makahupa kag makadudla. Pride ko gintulon ko gid kag wala ko inigin dupla para sa kun abyan nga hindi malabawan. Pasensyahan na lang kung hindi mahatag tanan. Salamat sa pagkabig nyo sa akon dibisan. Kamo nag-aabalan sa akon kung kamayuhan. Sige kapyot lang bisan gin padalo. Hindi lang magbuya bisan ginabutong sila atong rason. Para magpadayo sa aton panglakaton. Para makabangon. Sige kapyot lang bisan gin padalo. Hindi lang magbuya bisan ginabutong sila atong rason. Para magpadayo sa aton panglakaton. Para makabangon. Yanon ko na lang biskan sakit ang ako nabatyagan. Pero kamo akong rason kag hindi ko paguntakan. Sulat sa mga kanta biskan damo isaan. Sige kapyot lang bisan gin padalo. Hindi lang magbuya bisan ginabutong sila atong rason. Para magpadayo sa aton panglakaton. Para makabangon. Sige kapyot lang bisan gin padalo. Hindi lang magbuya bisan ginabutong sila atong rason. Para magpadayo sa aton panglakaton. Para makabangon.